sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, 1 minuto na bilin, kababutang tagna ng alas 7. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Bacolod, kalakip sa patagayunan sang clinical trial sang bakuna sang Janssen. Evaluation sang DILG sa road clearing operation, may extension. Sa balita national, GSSIs nagpositibo sa UK variant sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Pagdumili sa mga minors kag senior citizens nga makagwa ginhalugan sang IATF. Sa balita international, pag-appoint ni US President Joe Biden sa pinakaunang Black American Pentagon Chief, aprobado sang Senado sa Estados Unidos. Sa balita sa sports, liwat nga pagkanselar sang Tokyo Olympics, ginpanghiwala sang gobyerno sang Japan. Sa balita entertainment, Jacqueline Jose may panumdom kay Andy Eigenman angot sa pagpamata. Samtang sa balita espesyal, tips antes magkaon sa Eat All You Can. Mayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Enero 23, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang low pressure area ang ulihin nga nakitaan sa 185 kilometros na aminhan nakatunda na aminhan sang Dagupan City sa Pangasinan. Samtang ang tail end sang frontal system ang padayon nag-apekto sa eastern section sang Northern Luzon. Ang bugos nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lagip na ang Kalayaan Island sa makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag laptalap na pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tutub kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan padulong sa namagat na nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutlak la sa 7 kaina sa aga, magatunod naman na 5:45 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, nanay, of course, sa aton nga president. President? Duterte? Hindi Oh? President sang EFC bala, Dennis Richard Oh. Tiboro. Mahabali, go ko no, nga go ni ha, do competition. Hindi ka lang alang mas-stop. Go Eden Aboso, Boy Duran for the win ko no. Ahiya. Sige ha, gida. Ahiya. Good day. Kung wala ko Browns ka buhay mo, te pamate lang da. Kandidato man kung lian. Go for the win ko no. Sana kandidato man kung lian. Ikaw yung kandidato ka? Kandidato ka man? Oh, gani, go for the win ko gani. Okay. Ikaw ya balaya. May good morning daw, Japanese look si Kumare ko no. Correct. Ang Malibia Jonathan, Japanese look? Yes, I would agree with that. Japanese, hindi ko pwede Korean. Korean gusto mo ha? Kayo do kala... Pwede man Africa na lang. Kaya ang kolor ta do kalayo, get. Okay. Yes, of course, Aris, si Sir Alex Monteza. Good morning man. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning. Erwin Gonzalez. Good morning ko no. Muga monitor lang siya. Sanso Jaime Aline. Good morning man. Kay Erla Vega. Ari na. Si R.R. Montua Reginio. Good morning. Nasa programa nga sa akon tagipusoon nagapanguna nga ginadala sang mga taho nga akon ginahigugma. Ay! Bungga.
Roy Aliguer, good morning. Live watching here in Olongapo City. Thank you so much. Ma'am Novi Valencia Subaldo, good morning. Belated happy birthday ko no, Action Boy. Kag sweet and pretty Eden ang ngayon gid sa outfit. Thank you so much. Please pag-greet niya lang ko niya husband nga si King Subaldo kag sa mama niya Rose Valencia. Thank you so much. Hambali Sir Alex Monteza, Papa Boy, belated happy birthday sa liwat. Kag advance happy birthday kay To Guillermo Clarito. Oh, pasampok na tapab. Ay, pabo ang ginapasampok. Namadunlan mo ko ba? Veronica Balyado sa Chaos, good morning. Hambal ni RR Montua, tanda ang pink nga panapto ni Inday Eden. Abusuha ko day bunga. Abusuhon ta ka. Wala kayo nga pang abuso. It's really a different from my From my natural self. From what I offer. Wow, from what I offer. Liboon G, good morning. Kay Gina Herona Fernandez, good morning man. And of course, aton sharer, kag EFC member, Ma'am Christine Menyas Villalobos, good morning from Pandanon, DSB. Sige, good morning dra kay Maninoy mo one ball galyo. Maninoy, one ball, good morning kag kay Maninay Alma, of course. Alma Alvarez Galyo. Aras nagagasen sa akong sang picture dire. Okay, kuan sila Naman siya. sa garden sila barbecue party sila. Wow, sana all. Dito sa Amerika ganda daw kauso na isang barbecue party. No? Daw kuan na to sa ila. Tapos ang ilang ang mga ang grill nila daw kasosyal yan. Ato niya, haling na tuling. Puyo-puyo pa. Nano, basa mo yung uling. Nya din natong tuloy kuan na to. Kasubawon ta na. Ilagay ko mga steak. Mga steak. Oh, kaya ano na mga steak. Jajal. Backyard garden. Backyard garden. Hey, lang ako, tikita mo na. May garden ka na, may backyard ka pa. Grabe, no? Pwerte, Christine Menyas Villalobos, of course. Kay Warlito Nesia, dira sa Barangay Pahanukoy, good morning. Gracia Hareta Horvidalia, watching from Silay City. Kay Julius, dira kay Aya, good morning. Feds Antipuesto, watching live from Handumanan sa kapihan ni Heinz, kag Ivy. Ginatamyaw man ni Alex Montesa si SN2 Jonard Ostonal sa Philippine Coast Guard. Roderick Aungon, sa happy birthday no sa asawa niya si Arlene Aungon. Ay happy birthday. Happy birthday to you. Sa kay Arlene. Way kagapon no, kay kunara nga tani gapon nagkanta kaya sang birthday no song. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, kalakip ang siyudad sa Bacolod sa mga siyudad sa Pilipinas nga patagayunan sang clinical trials sang bakuna sa COVID-19 nga gin-develop sang Janssen. Sa virtual briefing, ginpahag ni DOST Undersecretary for Research and Development Rowena Guevara nga wala pa sang petsa kung saan mag-umpisa ang clinical trials. Una ginanunsyo sang DOST nga na-identify na ang mga patagayunan sang clinical trials para sa bakuna nga gin-develop sang Janssen, Clover kag Sinovac. Magluwas sa Bacolod, lakip man sa clinical trials para sa Janssen nga COVID-19 vaccine among siyudad sang San Pablo kag Cabuyao sa Laguna, Makati City, La Paz, Iloilo kag Metro Manila. Samtang ang Quezon City, Makati City, Manila, Taguig City, Las Piñas City, Muntinlupa City, Calamba, Laguna kag Dasmariñas, Cavite naman para sa Clover. Ginalakipan naman sa Quezon City, Marikina City, Pasay City kag Alaminos, Laguna ang para sa Sinovac.
Ginklaro naman ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang nga wala pa sang nabaton nga opisyal nga komunikasyon ng syudad angot naman sa panibago nga desisyon sa National IATF nga nag-adjust sa edad sang publiko nga ginatugutan sa pagwa sa mga lugar nga napaidalom sa MGCQ. Suno kay Ang base sa inisyal nga impormasyon nga ilan na baton ang ginhimo sa National IATF ang pagtugot sa mga kabataan nga nagaedad humalin sa napulo ka tuig kag senior citizens nga nagaedad sang 65 anyos nga wala nagakahulugan nga magpinagusto na ang publiko sa pagwa sa ilapuloy-an ilabi na kung wala man lang sang importante nga mga buluhaton kag transaksyon. Dugang pa ni Ang mas labing maayo kung magpabilin nga mangin mahinalungon ang publiko kag padayon nga magakooperar sa panawagan sang lokal nga panguluhan sa Bacolod agod malikawan ang posibilidad nga paglaptas ang COVID-19 ilabi na nga mayara pa sa karon sang pagpamahog sang panibag-o naman nga variant. Ginpagawa na sa City Health Office sa siyudad sa Bacolod ang COVID-19 registration form para sa natalana patigiyunon nga vaccination program sa palabuton. Suno kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales, ini nga registration form ang palareho sang content o kon uniform sa bilog nga pungsod nga mismo ginpagawa sang Department of Health. Dunga pa ni Gonzales, hindi pa sa karon makaumpisa sa pagtrabaho ang ilahanay para sa among nga programa, bagod man sa ila kakulangan sa nakaigo nga orientation angot sa guidelines kag parameters bilang basihan sa ila sinipatigunon nga information and education campaign. Ginpasiguro man sini nga mayara na sa mga personal nga ginapreparar ang tagsa ka mga barangay nga amo ang magabulig sa implementasyon sang amo nga programa. Ginkumpirma naman ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo nga isa ka lalaki nga nagpamulang sa Banwas sang Calatrava ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Gustilo nga nadulaan sang panabor ang pasyente, rason nga ginpaidalom sa swab test kag nagwa nga positibo ini sa virus. Sunod kay Gustilo, nagapada ng contact tracing sang syudad kag ginapanawagan sang alkalde sa mga nakakadto sa Bulangan nga taga San Carlos nga kun mahimo magpakig-angot sa syudad agud may walaan ang kondisyon kag madula ang kabalaka sa posible paglapta pa sang virus. Sa karon, yara sa ospital ang pasyente kag limitado pang detalye sa alkalde tungod ginahapo pa kung istoryahon ang nagpositibo nga ginabulubanta nga edad sang mas sobra 60 anyos. May Derbitos Calatrava, may taga San Carlos na kadto. After few days, ining nagkatuto na medyo nadulaan na face kaon siya nadulaan face kagag-check nga mon nagpositive. Ang kabayan sa pagpahayag ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo. Ginkalipay naman ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales ang panibagong extension nga ginhatag sang TILG angon sa natalana nga pagpatigayon sang evaluation sang Road Clearing Operation 2.0 nga ginmando sang among nga talatapan. Suno kay Gonzales ang pagpaisol sa among aktibidad sa palabuton nga Marso 15 ang isa kadako nga oportunidad para sa mga barangay nga wala pa nakatapos sa ila trabaho. Nagapati si Gonzales nga ang konsiderasyon ng hinatag sa DILG ang resulta man sang nangin masako nga trabaho sa mga punong barangay sa Bacolod bangod man sa mga ginapatuman nga quarantine status sa syudad tinirikdan nga tuig. Nagalao man ini nga makompleto sa iya mga kaupdanan sa liga ila trabaho antes pa mag-abot ang gintalana nga schedule. Sa katapusan nga balita lokal, ginatunan sa karon sa lokal nga gobyerno sa syudad sa San Carlos kung ano pa mabulig sa mga pamilya nga naapektuhan sang pagbaha sa Northern Negros. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo nga may masobra isa kagatos pa nga individual ang nagapabilin sa evacuation centers kag padan nga ginatatap sang syudad. Suno kay Gustilo, isa sa barangay nga natam-an among Rizal sa diin may 14 ka pamilya ang nadulaan sang balay kag amo sa karon nga ginapangitaan ideya sang syudad para mabuligan. Ginpasiguro ni Gustilo nga wala nagkulang ang syudad sa paghatag sang ayuda sa mga naapektuhan. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Live mismo sa Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang Good morning na sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag kay bro ko Edwin Miranda Sr. Ay, pag-meeting daw ay naglisi bro ko mo ng tabo man. Pag-meeting naman bala sa Parole and Probation Office bala. Naway ni sa bala mo? We miss you, no? Wow! Sweet. Sweet, no? Nakakamuna tayo naman. Nakibot ka? Oo. Doon talagsang lang nakabati sa ako niya sa mga amo na mga kuwan sa mga sugilanon. Sa amo na mga tinaga. Mga tinaga, no? Bia Jonathan, greet you lang si Kumari niya Vanessa kag Kumari Eden. Ay. Siya nagdigapon ang nagkibot sa akon. Oo, siya yung lokdo sa... Naglokdo, gid Hindi ka pisan nga tao ni si... Oo, bala. No? Nan. Kuan bala, kapisan. Dugay-dugay, hindi na tamang tingala, dugay-dugay. Panag-iya na siya sang... Sang... isa mga radio station. Pudding factory. Feeling ko man. No? Di ba?
Perfect. Pudding King. Pudding. Malay mo yan. Ang start niya sa pudding, di ba? Correct, Kasi parang iyan sa isa sa pinakadako nga bakery. Pudingan. Puro pudding lang yung tanan. Tapos may mga tao, yan panawagod din, mga pudingding. Pero mga sexy. Mga sexy That's yan, why pudingding. pudingding. Kung laki, abe. Pudingdong. Talaka ba? Sige. Jose Tabhan, good morning man. R. Montilla Rihinio, ang aritos mo kunin day Eden, amo na sa una ang gakabit sa xylophone ko sang high school. Ay, Klein. Okay, di ba? May tassel. Ano yung xylophone gani? Ang ting. Okay. Do lyre. Ay, xylophone, do lyre. Amo na siya guro. Siguro. Sa banda ba lang yun? Amo na sa gali. Kay saxophone man yan, di ba ginama na yan? Xylophone. Abi ko na yung cellphone na muna ang predecessor sa cellphone. Ay, Hindi kalayo. abi ko kanina, unang inasudlan sa mga isda, bla? Tama na. Yeah. Saka Ines Georgie Pahan Kuni, no? Good morning man. Joval Trinidad nag-monitor sa YouTube. Nag-monitor kita sa YouTube. Kagi ko, pero Si Action Door, kasi ginatanaw yan sa YouTube kay parang may mga comment pa na mo, no? Okay. Marlene Ogatis, Sonsu Nerfe, kag kay Lim Eman. Sige Good morning kay Rod kag Tilay Araneta sa Bago, no? Yeah. Standby na sa aton mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkonfirmar sang Department of Health nga may 16 ka mga persona ang napositibo sa UK variant sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Sa pahayag sang DOH, ang B117 variant sang 2019 novel coronavirus ang inapatihan nga mas makalalaton kag nakalaton sa 17 na kapasyente sa Pilipinas lakip ng una nga Pinoy nga nagbiyahe gikan sa United Arab Emirates apang nagnegatibo na sa virus. Sa 16 ka panibago nga kaso, 12 kapasyente ang nagikan sa Bontoc Mountain Province nga nalakipan sa 7 ka malalaki kag 5 ka mga babae. Ang tatlo nag-edad 18 anyos akong 18 anyos panubo, ang tatlo nag-edad 60 anyos pasaka. Ganayon man nagpatigawan sang contact tracing ang lokal nga panguluhan sang Bontoc kag pag-usisa sang travel history sang mga pasyente. Ipaidalam naman sa duha ka beses nga RT-PCR test ang mga pasahero nga nagikan sa mapungsod nga may travel restrictions. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, una nga ipaidalam sa swab test ang mga pasahero sa pag-abot sa pungsod, kag himuon naman ang ikaduha nga swab test sa ika-5 nga adlaw sang quarantine period. Ipaidalam na sa karon sa quarantine protocol sa mga Pinoy nga nagabot sa pungsod bangod sa highly exceptional o kon medical reasons kag mga local diplomats. Ang bag-o nga pulisa ginbase naman sa desisyon sang National Interagency Task Force. Ginanunsyo naman sang Malacanang nga exempted na sa travel restrictions nga ginapatuman sang Pilipinas tungod sa bagong variant sang COVID-19 ang mga foreign nationals nga may valid visas subong ang ila asawa kun bana kag menor de edad nga kabataan sang Filipino citizen nga kaupod sa pagbiyahe. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginamendahan sang National IATF ang resolusyon sa travel restrictions sa ginpatigan kay 95 nga pagsapol.
Duha man ni Roque ang mga nag-abot gikan sa medical kag emergency cases, lakip ang medical escorts kinahanglan nga ipaidalom sa testing kag quarantine protocols nga gin-issue sa Department of Health. Ginhalugan naman sang gobyerno ang age restriction sa mga lugar na kapaidalom sa Modified Community Quarantine. Sa diin, ginatugutan na nga makagwa ang mga nag-edad na 10 katuig tubtub 65 anyos. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, mag-epektibo ang kung mag-effect ang age-based restriction sa Pebrero 1 base man sa desisyon sa National IATF. Sa madumduman, 15 tubtub 65 anyos lamang sadtong ginatugutan sa gobyerno nga makagwa. Sa laging handa public briefing, yan pahayag ni Interior Undersecretary Martin Dino nga istrikto naman nga i-monitor sa mga opisyal sang barangay kung ginasunod ang health regulations nga ginpatuman. Ginpahayag naman sa Department of Health nga may delay na nga mabaton sang bakuna bilang precautionary measures ang mga individual nga nagpositibo kag naka-recover sa COVID-19. Sunod kay Dr. Eric Tayag, Director 4 sang DOH Knowledge Management and Information Technology Service, nga base sa nabaton ng impormasyon sang ahensya, kinahanglan nga i-delay tubtob 6 kabulan ang pagbakuna sang COVID-19 vaccine sa mga tao nga naka-recover sa virus. Apang ginklaro ni Tayag nga ang nasambit nga pulisa, ipaidalom pa sa evaluation. Kag mag-aanunsyo naman ang ahensya kung bala, pwede magbaton sang bakuna ang mga nagpositibo kag nag-ayo na sa COVID-19. Luyag naman masiguro ni Marikina Representative Stella Kimbo nga hindi apektado ang mga programa sa PhilHealth sa pagsuspende sa contribution hike. Sa hearing sa House Committee on Health, ginpahayo ni Kimbo nga nagakaigo nga 163 bilyones pesos nga reserve fund sang state health insurer para gamitin sa iban pa nga mga programa. Kung masuspend ang premium rate hike, magalabot lamang sa 433 milyones pesos ang madula sa 86.8 billion pesos target collection sang PhilHealth sa ilang direct contributors. Sunod pa diri sarang matabunan sang bilyones nga reserve fund ang forgone collection nga inikag agod masiguro nga hindi mabutang sa alang-alang ang financial viability sang PhilHealth. Ginklaro man ni Kimbo nga amo nga mayara sang reserve fund agod may magamit ang PhilHealth sa panahon nga makonsiderar bilang rainy days. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Kay Marico Riza Lee dira sa may Malaysia. Good morning man and thank you, no? Neka din na tuman. Kay Ness Georgie Pahanconi. Aha, Good okay. morning ka na. Sige. Ay, tapos na nag- Tapos na si I made through YouTube. dinata kay Sanzu Nerfe. Good morning man sa imo, no? Lim Eman.
Ginagreet siya lang Rod kag tila Araneta. Tapos naman na gani. Bella Karen Howie Hill. Howie Hill. Oo. Good morning. Good morning. Muna gali. Good morning! Amo na ya. Maldita Alderite. Amay agaman. Sakay Rabia Garcia, of course. Good morning man sa imo. Dinah Magbato Malabago. Rosalie Mopada. Watching from Ginpanaan, Moises Padilla. No? Kumusta ang konsumong man? Kumusta ang mga taga 5th District? Kumusta ang mga taga 5th District mo? Balo ka sa 5th District, ang dugay ko na sa una, gabalik-balik eh, no? J.A. Tupas Valdivia, watching from Taluk, Bago City. Si Cory Vidaha, watch ko anay kadali before tulog. Kaya kaagahon nito sila eh. Hi. Thank you good, Ma'am Cory. Filinora Oliveros, good morning man. Joseph Oria, kay Pilton Lipura sa Pasay City. Sige, action idan. Good morning, Danay Action Boy. Rosalina Arellana Espadero. Of course, nag-comment liwat si Ma'am Vanessa Mayo. Good morning ko, no? Pag-greet niya lang si Cici Donya Alvarez of Tangub. Thank you. Let's eat dinner ko, no? That is why. Nga tigay pala niya po nagali. Subukan mo kasi maninoy mo one bowl at uli sa backyard nila garden. Oo, kay ma-dinner. Grill sila. Wow. Barbecue. Pagkita do. Hara. Kuhan, no? Sige. Kagawad Melchor Baraka Rumbines. Good morning, Sir Boy. Kag matahom nga Ma'am Eden. Belated happy birthday, Sir Boy. Yes, Kagawad. Thank you. Joseph Oria. Gapamatigig ko no always. Of course, Lensky Palmares. Good morning, Bacolod. Watching here in Dammam, Saudi Arabia. Thank you so much. Ikaw pa. Good morning po. Watching from Antipolo City. Good morning dira sa inyo may hometown. Good morning sa family niya dira sa Federizo Paviliar and family. Sige. Later na Teresa Lina Kayaw, good morning. Sa detalye na sa Balita International, gin-aprubahan sang mayoriya sang US Senate ang pag-appoint ni US President Joe Biden kay retired Army General Lloyd Austin nga magserbe bilang Secretary of Defense kag pinakauna nga Black American nga magapungko sa pwesto. Sa boto nga 92 sa 100-member chamber, pamunuan ni Austin ang Pentagon duha ka adlaw matapos nagpanumpa si Biden bilang presidente. Ginpahayag naman ni Senator Jack Reed, incoming Democratic chairman sang Senate Armed Services Committee nga si Austin ang kwalipikado nga sa nasamit nga pwesto. Naibaloan ginsuportahan sa US Senate ang desisyon ni Biden angot kay Austin sa piyak nga wala sininalambot ang required nga 7-year waiting period matapos nagretiro sa uniform service. Sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, magaresulta sa 41.37 bilyon pesos nga kapirdihan sang Social Security System kung ipauntat ang mandatory hike sa bulanan nga ginabayad sa mga empleyado nga nagatrabaho sa pribado nga mga talatapan. Una din ginpahayag ni SSS President kag Chief Executive nga si Aurora Ignacio sa hearing nga ginpatigaan sa House Committee on Government Enterprises ang privatization nga magapahuyang sa operasyon sang ahensya ang pagpaiway sang plano nga pagpasaka sa balayran sa SSS. Naibuluan bangod sa pandemya, nagnubo ang income sang SSS sa 8% o kon 28.6 bilyon pesos bangod mas madamo nga kwarta na pagawa sang ahensya bangod sa mga loan sang miyembro sa baylo sang pagkolekta sa mga contribution payments. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 7 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 18 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginpanumduman sang multi-awarded veteran actress nga si Jacqueline Jose ang iya sini nga bata nga si Heidi Eigenman nga hambal niya paway-huway kuno danay magulat kuno danay Action Boy sang tatlo naman katuig antes nga liwat magbusong ni Jay. Ka pala busong siya? Kay palabusong. Kaya hambal yun kay believe siya kuno kay Andy kay bangod nga
nagbata ini sa third year nga baby, si Koa. Isa ka tuig matapos, ginbata ini si Lilo. Oh. Hiyambal, bagay, sinalang ko yan. Nalang ko yan. Yan mo na. Oo. Duga pa ni Jacqueline Action Boy, nakuha ni Andy iya pagka-strong woman ko, no. Mga nga nasarangan sining tanan nga pagtilaw, nga nag-agi, ako naglabay sa ila sining kabuhi. So, Andy, nahinay lang. Kay ara na siya subong actually Action Boy sa Siargao mo. Okay. Oo, no, dito sila sa dito Ni na Philmar sa iya fiancé. Sino anong fiancé yan? Artista man de. Hindi, ng surfer. Okay. So dito sa Siargao, surfing sila. Oo, eh. Panglabaman to sila. Siga ka. Panglabaman. Kalaw, I mean, super surf lang sila lahat. Everyday. Kung ikaw magkapakasal, pila mo bataon niya? Bataon niya. Dua ka pares ang kapid. So, apat na nan? Sige. Kung hindi madadala sa una, try nga isa lang kabilog, si Hon Gidya, hasta makaduwa ka gito. Alam, perte ba? Baboy. Balita sa sports. Gipangwala sa Japan ang balita nga liwat kansilahon ang Tokyo Olympics sining tuig. Sa piya ka manamo sa lugar sa Japan ang ginpaydalon sa state of emergency bangod sa third waves ang COVID-19 infections. Ang Tokyo organizers ang nagpasiguro nga madayon ang pagbukas sang hinampang sa Enero 23 matapos una inigintalana sa tong Marso sa naligad nga tuig. Sunod sa pilar ka otoridad sa Japan, hindi matud ang report sa The Times nga kansilahon ang hinampang bangod sa COVID-19 infections. Ginmando naman sa gobyerno sa Japan paagi sa pag-issue sang statement nga kakason ang nasambit nga report sa The Times. Balita espesyal! Good morning, Philippines! Yes, good morning! Good morning! Good morning, liwat no sa ato siniwa ka-action. Of course, Energy Fans Club. Tadlungan nyo wala mag-screenshot sa akong picture. Ready ka mo, ready! Duwat Action Boy, dapat perfect. Ngayon ano sa? Screenshot? Screenshot, so mas smile to dan. Dali lang, kaya basi ma-wardrobe, malfunction. Sino katawag sa imong man? Dali lang kay program pa ko diyo Sige na, ready dapat sige. Dali lang kay basi ma-wardrobe, malfunction. Sige, ready! Okay. Smile ta! Smile. Hindi tuba ka man sa camera, kaya ko mas-smile ba? Sige. Mga 5 seconds, ready? Para ma-screenshot nila tarong, go! Naghihipos gidya, dead air talaka ba? Screenshot, tarungan ni dan screenshot, umandama ka mo Sige na kay manon ni. Ano? Dali lang bala kay Dave. Ay kanta, wala ko kakanta si mo, happy birthday kagapon. So kanta na ka. How old are you now? How old are you now? Ano na ganito yan? Basta mo na. Basta mo na siya. Ang gift ko kay Action Boy, kanta lang. Happy birthday to you. So, patay mo na iman, di ba? Talaka ba? Happy birthday to you! Parada ka na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Galain ang tono. Basta mo na, happy birthday, Action Boy. Salamat sa 500 pesos ng ginatawag sa akong kagapon. Kabalo ka mo, guys. Kung birthday ni Action Boy, kag masugata nyo sa swerte ka mo. I-greet nyo ng happy birthday. Gamo na tayo, no? 500! Kulang na lang. Bigyan ng jacket, CD. Amo na? Oo. Kasad sinyo kay wala nyo na sugata si Action Boy kagapon. Galikaw man mo. Ha? Galikaw mo. Good. Pero amo na siya, kay hindi na siya kapangindi. Basta birthday niya, can't say no na siya. Can't say no challenge. Kita nyo, napa-TikTok siya yesterday. Sample ko na Action Boy, go. Dali. Huy, anya ko. Way pa ko ganun. Ako pa ready. Music. Sige. Karon lang Karon lang Kibuto nyo lang ka muna, bantayin nyo wala. Kasi siling ni Maninoy mo niya, barbecue gini sila kay gina-celebrate nilang birthday ko. Wow! Sana Grabe ba gina-celebrate ng birthday? Yeah, celebrating Action Boy Durant's birthday. Wow. Ka-sweet. Sige. Kay Daydi Soke, good morning dara sa bago. Kay Richard, of course. Soke, good morning dra, no? Sa ilang tricks siya da. Sa mga kabataan, mga aga, no?
Yes. Oo. Sige. Okay, then diri kita sa aton nga Sige. balita. Ay, si espesyal. Edwin Pineda. Gali, good morning man. No? Dato amigo, Edwin Pineda. Sir Edwin Pineda. Of course, ako maninay Ma'am Eleanor Fukuda. Ma'am, nabaton mo na ako. Please reply. Ma'am, nabaton mo na ako. Please reply. Ayan. Kaya wala pa siya ka-reply. Magkotod na si Kwan, si amigo Phil, nag-comment din. Di actually, si Sir Phil Alonsagay, hambalya, hahaha lang ko, no? Sa akon nga story, nga TikTok ta. Hahaha ko, no? Ano na sa doon nalipay or daw na nagapang... Nadismaya. Nalipay sa ako ano ba? Nahililipay o nahikay? Nahikay. Wala na mo. Balaan lang na. Okay? Sige. Ay, karon gali na Action Boy. Reminders gali sa tanan ni mga katapos ng media. May ara sang election nga patigayunon karon sa Neckers Press Club. Yes, oo. Alauna, tubto alas 5 sang hapon ha. Amat-amat lang. 20 lang Action Boy ang makasaka. Pag-cast votes, syempre, may ihatag. Nga? Tigaan ko ng Glacelia. Kaya syempre, nag-effort. Oo. Tapos, Sige. go ka na i-go. Shushu. So, buto ta karon na. Exercise your right. Exercise your right to vote. Una, tayo sa 2022 election na. May pag-eleksyon, di ba? May eleksyon tayo. Oo, may election tayo. Pero syempre, mga ka-action, ginatuman, ganyan naman ang health and safety protocols. Correct. Syempre, kaya ko luya, man nga kita na gid ang gapabalo sang mapasaway pa. Lagan ka gali, no? Ikaw walang laga. So, diin ang tanay ang starting line, ang finish line tagali. Balaan na karon na. Good. Kay Roger Trocaryon, good morning dira kag sa taga Bye-bye Pahanukoy, good morning. Yes. Tamo gyapon ka greet si Production Boy, happy birthday sa kasimana ni nga birthday. Basta tapos bulan bra. Sige sugtan Gapon ni way ka mo nag-accept sa offer ko sa inyo ni Action Dorel Nga ano? Nga, so hulanta ka mga duwa, ka mo mang reply sa mga... Pwede sige, bala. Ako reply sa isa honta. Thank you, Apple Barrido Florentino. Kay happy birthday ko naman niya. Sugudan ko na. Basta, the price is right. Pate Sige na, Action Boy. Sa atin sininga balita, espesyal. Good morning, anay. Kay Maninoy, motor ko. Maninoy ko pag-get. Sige Maninoy, basi ang 5'6 lang, 5'5 lang. Ay, do ka ninit, gid. Good like it. Sige, go. Hindi ko yung good morning sa isa ko do ka Maninoy. Sikway ko na to siya. Charot. Sunggod yapon. Okay, just in time Action Boy sa mga birthday kay basi karon may pa-eat all you can ka. So mga tips ni Action Boy, mga ka-action, antes magkaon bala sa mga eat all you can. Mga tips na siya. Mga tips. Kapag ka sa mga eat all you can. Kami plano ka bala nga pre, eat all you can. Taka pre. Sige pre. Action Boy una. May araman nga mga eat all you can pay. Eat all you can. Amo na siya. Mga syempre, mga regular na. Lain na ya. So, mga eat all you can. Naya eat all you can. You pay and then you eat all you can. Correct. Meron man niya eat all you can pay. Amo na siyang difference ita. Ang una, Direction Boy, kung plano mo mag-eat all you can, wala mong guro eat all you can nga breakfast, no? Doon ka imba man. Doon ka imba ka. Mga buffet na iya, syempre, sa mga... Ikaw mo nagyapon? Pang buffet ka nga eat all you can mo man. Sige mo, unta nga ang number 1 hindi magpagutom sa gabi. Kamo na. Hindi magpagutom. Kaya iba niya yung pagutom. Tabla kay ma-eat all you can ta. Hindi kinabalain sakto. Bangod nga ang imuya chanya. May capacity lang ginaiya. Amo lang gina siya. Halitan mo mga kagalingon mo, magsalakit ng ulo mo, kung sulok-sulok mo, para mo, i-reserve mo dira. I-reserve mo, Ano na yan, ang chan niya, breakfast, lunch, dinner, amo na ha. Hindi isa lang ang mga ka-action. Ang capacity mo, amo lang ginaiya. Hindi mo na napagabalon, hindi mo na pag-irason, sige, paggutom lang takay para sulit ka ng bayad. Pero once gani, nga busog ka na busog ka na ginaya. Busog ka na ginaya, hindi mo na yung pilit. Oo, sa magsigi ka, kausap nga daw babulgam ng sabon. Untaton mo na. Kaya mo na ako kiss Action Boy, ang rason bala. Nga kung gutom-gutom ka na bala, kaya dapat sa eat all you can, hinay-hinay pagkaon mo mo. Muna sa isa sa tip, di hinay-hinay sa pagkaon. Ay, ba yung ginadasing niya para kaya tigutom na siya mo. Kung di dasig man sa mo busog, di ba? Daw ginsumbag din ang iyang chan. Ang next Direction Boy, ang tip pagid sa pagkaon sang eat all you can, mas mayo kuno kung lunchtime. Lunchtime. Oo, lunchtime Action Boy, bangod nga ti
breakfast pa lang nakaon mo. Mhm. Just in due time para sa lunch, pwede ka na hindi ka dinner. Kaya pwede lang man action boy, nga hindi ka mag-dinner, di ba ya? Oo, pwede, But pwede. ang breakfast, hindi na pwede man. Kaya break the fasting na siya. So, pwede lunchtime, hasta na magabi, pag gusto ka, hasta buwas aga, hindi ka magkaon. Kahit isa pa lang ka meal ang nakaon, action boy. Unlike kung sa dinner ka ma-eat all you can, syempre, though medyo gamay-gamay ng space kaya pa breakfast, Hindi ka sa naka-lunch dinner, ka hindi na. manugtulog ka na mo. Oo, basi Nagtulog ka na. mahupa ka pa daw. Ano pa no. magawa si mo? Basi nga, Mas hindi pa matunaw ang imo nga pinang dasok sa tiyan. basi bala happy now, buy later. Charot lang. Kaya mo na dapat. Ang next action boy, magkaon sa Eat All You Can, syempre, duga kaon ka mang guro, rice adlaw-adlaw. Hindi mo paglambot sa Eat All You Can, bunsok yapon. Binukid yapon nga rice ang imo kaunon. Kag hindi ko na action boy, magsigi ka kaon sang pagkaon nga coated sang harina. Harina. Kay dasig na ako nung makapabusog. Okay. For example, ang may ara na Blackshon Boy sa Vikings, bala? Oo, mga tempura na, bala? Ang shrimp tempura na, bala? Di ba? Flour na ano. Dasig ka na ako nung Action Boy, mabusog. Eh, damo siya mo, no? Pwede ba na ako na kuya, kung Naka-coated. ako mo lang na siya, tapos ikuaon kong Shrimp. coating niya. True, pwede. kuha mo Galing shrimp. yung flour ko, no? Pero Hindi nagkuha ka lang sa ni shrimp nga. Gani nga, Kaya may shrimp tupurag man niya, ka. ilabtan mo ya. Nakuha mo lang galigapon. Pero lain niyang loto, Action Boy, di ba lan? Amo na da siya. Ang next Action Boy, amo to hambal ko, nga hinay-hinay lang sa pagkaon. Nga daw, i-endure mo, gid ba lang, kalame. Amo na ba Action Boy, hindi kay, hala, sige daw, pinagutman ka da. May ito patuloy ko makuha mo niya. Oo, dugay-dugay, kaya ka, ano yan, Niya kay- sayang lang. Makuha naman ko to dayon ko ng ano to Oo, nan. Ang next direction boy, tilawan ang mga pagkaon nga wala mo pa na tilawan. Kaya meron na sa example, invite ka sang friend mo, kung hindi mo i-afford eat all you can, syempre may ara ginaiaabot ang time nga invite sang friends mo. So, syempre para sa amon nga mga pigado, alang yung makatilaw steak, syempre unahon mo gina. Dala na action boy, tilawan mo mga pagkaon nga wala mo pa na tilawan o kon ang mga pagkaon nga mahal. Okay. Mga pink salmon. Oo na. Mga medium rare steak. Ito na to sila mo may... Para sa isa na naka-itol you can, may mga carving station na sila nga. Oo, nan. Mga action boy. So, dapat... Parang ito mga lamb cuts ba nga mga... Nan. Nalaway Huwag ko ko. galing ka kaon lamb eh. Nga. Huwag kayo naluoy ko sa karniro. Amo na. Kabuhot sa karniro. Ano kalain? Di kay action boy. So, dapat unahon mo ng mga maharlika. Para do 299. Pero- Sumahon mo dahil 299 ni bayad. 599 ni bayad ko. So, nagkaon ko ni ang 1/4 ni Guro, mga 300. Tapos, Tapos na mo pag siguro, no? Nga kung mag-eat all you can ka, hindi mo pag-isipon ang ginakaon mo sa iyong ginabayad. Oo. Ang No, importante is ma-pressure. ma-enjoy mo yan ang pagkaon na ginakaon mo. Amo na ganyan ako hinay-hinay lang para malasap mo gid bala. Hindi nga daw. Ang kanami di mo- turn. Tuduhan mo gito sang amo niya kay para mabawi mo bayad mo Gani. Tapos di syempre action boy, may ara, like for example, Italy kan mga may ara gina mga Filipino section bala. Do halos kada semana makakaon ka adobo nga manok. Paglambot adobo nga manok. Adobo nga manok ng yapon ka unon. Mo dito ka wrong sa idea. Do ka nagbayad ka 600 para ka unon mo lang liwat ang ginakaon mo man normally. So dapat dito ka sa mga Italian cuisine. Mga ano bala delicioso nan. Correct. Yes. And of course action boy, mas damo ko na mag-eat all you mas nami ko na mag-eat all you can kung damo ka mo. Kay sadya. Tuod man action boy no, hindi mo na ma-notice nga damo nang nakaon mo. Kung sige lang ka mo na kaharakhak, sige lang ka mo na istorya sa mga labay-labay. Kasubo man guro kung ikaw lang isa, gadali ka na guro ya puli, ya. Kung di ka lang isa, Oo, no? kaya ka wrong bala ha. Siyempre palaligban mo pa na kayo magkuha ka tuliwat sa buffet. Ang imo nga dalas lamisa, bas madula, no? Ito ka stressful. Galakat ka to, mo yan sa gagawa sa pagkaon. Babalik. Hindi gagawan ka, gabrakintol ka pa sa dala mo. Oo. Hindi mo mabilin mo. Oo, do ka wrong. Kaya wala ka po. That's why nga damo, kung sadya ka, ito pa sa naman sa gainom. Wala ka kabalo nga, pila rin ka butilyang naubos Kung damo ka mo. Kung damo na ka Pero mo. kung ikaw lang isa, Oo, Doon maisipan mo kapo, yun, do di ba? tatlo pala no kabugat sa tiil itikang nan. Amo na da siya action boy. So tipon sa mga barkada, tipon ka mo sang inyo KKB lang kanya-kanya bayad para sadya ka mo. Once in a while okay man action boy. It's not a sort of sila
sayang lang na, it's a sort of gluttony, mga amo na action boy. Once in a while, nami man nga magpaliwaliwa, amo na through food. Gluton din, ako nang i-practice mo nga pagkaon, dahil do halos tanan nga pagkaon da do. O kundo ka dililigwa ka na. Dililigwa ka na, sige pa ka. Sige ka lang kaon. Tapos kung busog ko na pala, doon mo kulikot na sa imo nga tilaok para magsuka ka. Ay, sorry sa magkakaon na. Tapos makaon ka naman tuliwat. No ka-wrong mo na, guro. Kumiyara ko na nakita sa Itulyocan, nakita ko na nga pagkaon, nasunod na sila bag. Inasalad ang baga mo na. Oo, nakita ko na. Mga ano na yan, mga Sharon. Mabalo. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong mga kamay. Nakita ko na to dyan, mga sosyal pa gani. Di ba no? May ara na action boy to. Ang bag nila, nasudlan nila sa pagkaon. Para din, hindi lang wala obvious. Kaya ito, syempre, ang iya bag, Prada, Hermes. So, ang ending, gina pang salod. Gina pang salod. Gina kahig, gila pa kanto siya akong Piling bag. ko sa bagay to guro may puyo na itong daan ay. May puyo May gidi. plastic na itong daan. Gina-shoot na lang dayo. Na-shoot na lang. Tapos kung madakpan mo gani, may na giko na action boy ang mga mayaman bala. Kung madakpan gani, ay lang gadala ka. Ay, hatag sa akong dog, sa dog yan ko na pala to. Day, nita ni dayo. Count daya. Alam mo na. Wala tagi na lahat nga tanan nga mga mayaman na. Hindi may nakita ko na Ako, may ko na action boy. Shout out da, ma'am, pa. Ang arap ko lang, wala pa gani katapos ka, tanan mga himos na. Ano na yan? Sa mga parties na yan? Mga parties na yan. Pero kung gigyapon sa Itulyocan wala take kanya budlay-budlay na ginaya mo. wala take out daan. Grabe no. Or hindi ka rin mga action boy, ari di ilang isang po di ilang bag tapos may plastic. Daga mo na pala magkaon no. Sila mo. Nakabus sa bakbak. Hindi ba mag-umlat sa kabalik sa buffet table? Balik naman siya. Balik naman siya man. Galing ko ito. Sulod sa Sulod bag. din na sa plastic. Hindi na. Para pang pamahaw, Okay? Ang next direction boy, syempre, inahinay lang action boy, mag-inom sang tubig. Oo, makabusog na yung tubig or juice or any liquid nga, no, action boy. Hindi, that's why, going back mo na gyapon nga, hinahinay ka lang magkaon, kung madunlan ka daw, makainom ka mo tubig, busog ka na dayon. Sayang. Tulog ka na lang sa ibang nagkakaon. Oo. Hulat ka na lang sa saan sila yung matapos da. Ang next action boy, of course, background check mo gid ko ng lugar. Kahit ang kantuan mo bala nga Itulyocan, kay basi bala may mga feedback bala, nga laway or panos ila gali pagkaon. Hindi ang ilang mga choices nila daw, hindi mga food choices nila do hindi mo mauyunan. Kisa bala action boy kay may ara na iba ka. Gusto gid bala nga magpa-bida-bida bala. Nga may post sila sa Facebook nga ay nagkaon sa Itulyocan do kay yamanin siya gali ang hindi pagkalambot hindi siya kauyon sa mga pagkaon. Ka-wrong. So dapat i-background check mo gid kung mauyunan mo kung maano ka gid mas satisfy ka gid bala nga hindi kaya magmahay pagtapos sa kaon mo. Amo na gina-advise ko sa mga gakadto sa mga high-end nga mga restaurant. Hindi ka mag-order sa pagkaon hindi mo kilala. Correct. Oo. Labi na may mga lain-laing nga mga pangalan bala. Hindi ka mag-order kay may mga aranda ko isa nga limo ano ni siya man. May ara ko naklala mo nag-order sa mundo ko namin tod sa ngalan pagabot alugbati. Alugbati nga may mangga. Alugbati man nga may mangga. Ipa-social lang. Tapos ka mahal pa no. Naka-social pa na sa ngalan. Oo. Di mo itong order. Yan ka social niya. Miyan ko na siya nga muna. Siya nga magdalamiyan. Sa kano wabi daw kabalo mo siya. Ginan mo ka na. Pag-abot alugbati. With parmesan. Di ba? Ipa-social lang. Alugbati mo lang galin eh. Dapat tanawon mo gid kay usisaon mo gid hindi kay pero nami man action boy hambalila tilawan mo man kuno wala mo na tilawan pero siguro daw mo iunan mo pwede ba siguro daw mo iunan mo mamangkot kada sila nga head waiter amo na nga kung isa ka magkuha ka sang food kung hindi mo pa kilala kuha ka lang jutay para matilawan mo lang anay food to share especially kung may upod ka hambali Jerson kurug daw our BFF happy birthday connection boy yes lastly action boy thank you princess princess na siya. Lastly, action boy, ang pinaka-importante gid antes magkaon sa Itulyocan. Dapat may kwarta ikaw. Dapat. Amo ginang pinaka-kwarta ka. Hindi ka alang-alang makadto ka na tapos masunok na mo ay abi ko anay. Abi na. Kailangan may kwarta ka.
Basin na pagkatapos mo yung sang kakakaon na itulyukan, pag sukot sa imo, matingala ka, kamang siling kang, ay, abi ko, itulyukan, may pay pagigilin eh. Oh, eat all you can pay, gali. Abi ko na, ma-eat lang kuya. Oo. Eat all I can. Gali, kay ma-pay pa yan, gali. Siyempre, to. Alam nga, ano ka Kita naging na, ba't ginutang nyo nga pay and eat all you can? Oo. Kaya imutang nyo, eat all you can malang. Dash pay. Nag-eat lang kuya, ma-pay pagigilin ya. Binuwa. Pero, ga-exist na ihan action ba yun? To, sa mga salida na blang, kung hindi sila kabayad sila kinanan, manghugas lang. Buta do, ay na naguro. Buta, I don't know. Tistingan tabi. Tistingan, be. Oo. Gusto ko ba yung tistingan ng 1, 2, 3 mo? 1, 2, 3, ha. Tapos yung balakaon, 1, 2, 3. Dagan. Dagan. Pauya-uya. Miyara man nga, pero gapon nga, daw branch kami bla sa lugar doon. Ningko, kuha na tong bill. Gagamang kabala din ng waiter nga ng bill namon. At son katultol kato sa police station 2. Dulong lang kami to. Hindi tawag ito tudahan. Kalain ko nung tripping production boy na. Ito bill namon bitaw gini kami tatawag din police. Nga sila. Hindi sila yung kabayan. Tistingan to na. Tistingan. Kalain sa tistingan, hindi joke lang na. So, dapat mo na tips mga ka-action sa mga eat all you can. Yes, okay. Sige. Good morning dira kay Kate Cardones, kay Yasser Lasa Isuga, kay Jeanette Dilino, good morning man. Recommend ko no ni Manini, one ball ko no. Catch Restaurant sa Beverly Hills, California, sa Las Vegas. Wow. Catch Restaurant Las Vegas. Catch Restaurant Beverly Hills sa California, niyang Beverly Hills, di ba? Oo. So, Catch Restaurant Las Vegas, recommend niya. Dito ka? Di grabe Okay ka ba? to? Tani KD lang di amon niya. KD lang di amon, kag LB. Kilidalan, kag likod balay. Kag HH eh. Higad-higad. Ay, perfect. Sige. Hambal na ni Jerson Kurugda, gusto ko matilawan ni Sir Boy ang akon na tilawan. Ano man? Tilawan mo? Pag-sure mo na. Pag-sure ka na, Pag-sure mo Jerson, na ha? BFF, ginapalo mo. Pag-sure ko na. Ginalaglag mo ko diya. Rikta-rikta mo lang pang basa ko. Gusto ko matilawan ni Sir Boy ang akon na tilawan. Pag-sure ka na princess, ha? Okay. Princess, pag-sure na. Nano ni man? Zumba lang na bala. Sige. Okay? Okay na kita? Okay na, good. Okay, Marigold Makilan Bunda, good morning man. Kag happy weekend everyone. Ari si Phil Alonsagay mag-aga. Belated sige. Thank you gid belated happy birthday kay Phil Alonsagay. Abi ko ni sa batsa sa bangkot na. Nami ano ni? Ni Action Eden ba? Bataan mo na nami ang ano Ang ano man. sa kay Delia Liave. Good morning, man. Ate, sige. Okay na kita? Yes. Happy birthday sa tanan nga may birthday. Karong nga adlaw. Yes. January 23, no? Yes. Dasig lang siya, boy, no? Dasig lang ka. Punto dito lang bala. Oh, gani. Mong Boss 23 24 na. Oh my gosh. Kadasig. Standby na kita mga action sa Action Hotline. Upod ka Action Artay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,